Mga kautoran, maayugid nga adlaw sa inyo nga tanan. Siningit yon, magapadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sa Ginoo nga makita sa Mateo 6 halin sa 19 pagkadto sa 21. Kag magabasahon nakon diri sa Hilikanon nga Bible nga nagasiling, hindi kamo magtipon sing manggad para sa inyo kaugalingon diri sa duta. Sa diin ang mga sapat-sapat kag mga tok-tok makaut-ot kag ang mga makawat makasulod sa pagpangawat. Sa 20 nagasiling, sa baylo magtipon kamo sing manggad sa langit, sa diin wala sing mga sapat-sapat kag tok-tok nga makaut-ot kag ang mga makawat hindi makasulod sa pagpangawat. Kay kun diin ang inyo manggad, dito man ang inyo tagipusoon. Ini amo ang pulong sa Ginoo. Kagaton ini busi siyon sing Mayo, agod makuha naton ang mga kamatuoran nga ginatudlo sang Dios sa aton paagi sa sininga bahin sang balaan nga kasulatan. Sa bersikulo 19, diri nagahambal sang maathag nga nagasiling ang Dios sa aton nga hindi kita magtipon sang manggad diri sa duta nga may mga sapat-sapat kag mayara nga makawat, mayara nga tok-tok nga magakaon kag magapangawat sining tanan. Ang gusto sinisilingon sa Ginoo nga hindi naton paghigugmaon ang kalibutan kag ang mga pagkabutang, ang mga butang nga dutanon nga yari sa sini nga kalibutan nga aton makita nga mga matahom kag ginakawilihan naton. Sinya hindi naton ini paghigugmaon kag sinya hindi kita magtipon sang mangga diri sa duta kay ining tanan nga mga pagkabutang sa sini nga kalibutan nga aton ginakawilihan kag aton ginahigugma, madula lamang ining tanan kag wala sing bisan isa ka butang nga aton madala kung magtaliwa na kita sini nga kalibutan. Busa ang Dios nagasilingit sa aton nga hindi naton pagigugmaon ang mga butang nga aton nakita sa sini nga kalibutan kag hindi kita magtipon sang manggad sa sini nga kalibutan, sa sini nga duta, kay ning tanan madula lamang kag hindi naton madala kung magkadto na kita sa piyak nga pagkabuhi tapos sang kamatayon. May isa ka sugilanon sa Bible kag ini makita sa Lucas kapitulo 12 halin sa 13 tubtob sa 21 kag ginatawag ini sang Bible nga isa ka manggaranon pero buang-buang. Manggaranon siya pero buang-buang. Ang istorya dire nagasiling nga may isa ka tao nga nakapatubas sang iya uma sang madamo gid nga produkto. Kag nagsiling siya siyang kaugalingon, siling niya, magapatindog ako sang dako-dako gid nga budiga. Kag dira na akong tiponon ang tanan nakon nga produkto. Kag ginsingganan niya ang iyang kaugalingon, ginambala niya ang iyang kaugalingon. Siling niya, mag-relax ka lang, magkaon, mag-inom, magpangalipay, kay madamo ang pagkaon para sa imo sa malawig gid nga mga tinuig. Amoy na ang ginhambal niya siyang kaugalingon. Pero wala gid siya magpasalamat sa Dios. Wala siya makadumdum sa pagpasalamat sa Dios nga amo ang tag-iya sa iyang duta, nga amo ang naghimo sang binhi
nga iyang tanom. Kita nga mga tao bisan isa ka bilog nga binhi sa mais, hindi kita makasarang maghimo sina, siguro makabalota magdrawing. Pero kung binhi gini atong tuod nga ginatanom nga nagapamuhi kag nagapamunga, ang Dios amo naghimo sina. Wala gid siya kadumdum sa pagpasalamat sa Ginoo nga ang Dios amo ang naghatag sa ulan agud magtubo ang tanom. Wala siya kapasalamat sa Dios nga naghatag sang init nga kun ang tanom hindi mainitan, hindi man magtubo. Wala man siya kapasalamat sa Dios nga nagpadala sang hangin, nga kun wala ang hangin nga ginapadala sang Dios, ang mga tanom naton magkalapatay ining tanan kag hindi mabuhi kag magpamunga. Wala siya kadumdum sina nga ang Dios amo ang tagiya sang tanan yang pagkabutang. Ang iya ang ginatulok amo lamang ang mga butang nga ginhatag sang Dios sa iya. Pero ang Dios nga naghatag, wala gid siya kadumdum sa pagpasalamat. Amo ini ang tao nga nahigugma lamang sa mga dutanon, kalibutanon nga mga butang. Pero wala gid siya nagapasalamat sa Dios nga naghatag sang tanan nga mga butang nga iyang ginapangabuhian. Mga kauturan, may isa ka istorya sa isa ka bata nga maalam siya sa eskwelahan. Siya ginakilala nga isa sa mga maalam sa isa ka universidad. Kag isa kitiyon ay ang maestra nagpamangkot sa iya. Sila niya, Samuel, ikaw ang isa sa maalam nga estudyante diri sa aton nga university. Ano ang plano nimo sa imong kabuhi kung makatapos na ikaw eskwela? Ang amo nga bata nga tama ka sharp, tama ka clever, mayo magistorya nagsiling. Sila niya, ma'am, pagkatapos ginakon eskwela, mangita ako sa maayo nga obra nga dako ang sweldo. Then siling sa maestra, sa tapos ikaw makakita sa obra nga dako-dako ang sweldo, anong sunod? Siling siyang bata, mapatindog ako sa dako nga balay nga may ara nga dalagko nga kwarto. Din kami makaistar sang bilog namon nakon nga pamilya. Din siling siyang maestra, tapos nga makapatindog ikaw sang balay, ano sunod himuon mo? Siling sa bata, magpangasawa ako, mangita ako sang babay nga matahom nga akon nga pangasaon kag magpakasal kami. Din siling sa maestra, tapos nga may asawa ka na, anong sunod? Siling sa bata, mabakal kami sang 3 gid kabilog ka mga matahom nga salakyan nga amon gamiton paglagaw-lagaw, magkadto sa uma, lain nga salakyan amon gamiton. Kung ang amon kabataan magkadto sa eskwelahan, lain mga salakyan ang ilang gamiton, upod ang driver. Kag kung kami nga pamilya maglagaw tanan, ang isa namon kasalakyan amo ang amon nga gamiton. Siling sa maestra, tapos nga makabakal ikaw sa 3 kabilog nga manami nga salakyan, anong sunod? Naglibog ang ulo sa bata niya, may ara pa sinaamang mansunod daw. Abi na akong katapusan na. Siling siya maestra, toto, may ara pa. Wala ikaw sang plano sa imong kabuhi, tapos nga ikaw magtaliwan sa sining kalibutan. Ang imo ginhambal tanan, kalibutanon lang, mga butang lang nga ari sa kalibutan. Pero wala ikaw sang ideya kung anong himuon mo kag matabo sa imo, tapos nga ikaw magataliwan paagi sa kamatayon sa sininga kalibutan. Nagdibog ang ulo sang bata, kag ini amo ang aton tan-awon karon. Sa tapos ang kita magpangabuhi sa sining matahom nga kalibutan, ano ang aton sunod? Ano ang plano naton sa masunod naton nga kabuhi kung kita magtaliwan na sa sining matahom nga kalibutan, diin kita ginbutang sang Dios. Amo ining tan-awon naton. Ang una nga bersikulo nga akon ginbasa kay na, akon lang suliton
Siling San Dios, samtang yari kamo sa sininga duta, sa sininga kalibutan, hindi kamo magtipon sang manggad diri sa duta, kag dira lamang ninyo i-focus, isintro ang inyong kagalingon sa sining dutan-on nga mga butang, kay ini nga mga butang hindi permanente, madula lamang ini sa aton, kag hindi naton ini madala, tapos nga kita magkaliwan sa sininga kalibutan paagi sa kamatayon. So hindi kamo magtipon sa manggad nga umalagi lamang, nga madula lamang ini, kag hindi ini makahatag sa imo sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag ang siling naman sa bersikulo 20, siling niya ako libat basahon, sa baylo magtipon kamo sing manggad sa langit, sa diin wala sing sapat-sapat kag tuktok nga makaot-ot, kag ang mga makawat hindi makasulod sa pagpangawat. Imbes nga magtipon kita siling sang Bible sang manggad diri sa duta, kag dira naton isintro ang aton kaugalingon, siling sang Bible sa baylo magtipon kamo sang manggad didto sa langit. Okay, tanaw naton anay, ang mga tao nga nagtipon lamang sang manggad diri sa duta, may isa kasugilanon sa ginasilinga the rich man and Lazarus. Ang tao nga manggaranon kag ang imol nga si Lazaro. Kag makita nimo ini sa Lucas kapitulo 16 halin sa 19 pakadto sa 31. Ang istorya nagasiling. Siling sa Bible, may isa anay katao. Ano may ara? Siling sang Dios may ara. May isa anay katao nga manggaranon, nga nagabayo sang mga malahalon nga mga bayo, manamit nga pagkaon, kag may ara man nga isa ka imol nga ngalan si Lazaro. Ang manggaranon iya way ngalan, pero ang imol iya may ngalan. Kag ini nga tao sobra pagid ka budlay siyang pagpangabuhi, kay si Lazaro imol masakiton pagid. Ang iyang balatian sa panit, may mga hubag halin sa ulo pakadto siyang tiil. Ang mga hubag nagalinopok, nagagwa ang mga mahiko, ginasiling naton mga na sa iyang kalawasan, kag tama gid kapigado, kag nagahandom siya tani nga makakaon sa mga manami nga pagkaon. Pero ang manggaranon dire wala gid makahatag sa iya bisan isa ka bilog nga pandesal. Damo siya pagkaon, gasolobra lang, pero tama sa iya kadalok-dalok nga wala gid makahatag sa sining tao nga imol nga masakiton. Ano ang kabangdanan ayhan sini? Ini nga tao nga manggaranon wala sang Dios siyang kabuhi. Kung ang tao wala sang Dios siyang kabuhi, hindi man siya makahigugma sa Dios, kag hindi man siya makahigugma sa insik ka tao, kag ina nga tao nga wala sang Dios siyang kabuhi, hindi sarang makapaambit bisan pa sa nagapanubran niya nga bugay nga pagkaon sa mga tao nga imol, kay man ina nga tao tama kahakog nga ang naghakog ang tao tungod kay wala sang Dios ang iya nga kabuhi. Siya ina nga klase sang tao, amo ang tao nga wala nagatuo kag wala makabaton kay Kristo sulod sa iyang kabuhi. So wala gid siya makapakaon, makahatag sa pagkaon sa isa ka tawo nga imol, nga mo si Lazaro masakiton kag tama bagid ka gutom ang iya mga ginabatyan. Pero nagpadayon ang Bible sa pagsiling
napatay ang tao nga imol. Kag gindala siya sang anghel sang Dios didto sa paraiso, didto sa langit. Kag didto nagakalipay siya upod kay Abraham. Si Abraham nga anak sang Dios sa Old Testament, upod na sila didto sa paraiso o kon sa langit. Kag ang siling sa Bible, napatay man ang tao nga manggaranon, kag ginlubong siya. Siguro damo gid nagakumpanya, nagaupod kay ti manggaranon siya. Pero gindala siya sang anghel ni Satanas didto sa impierno nga tungod kay manggaranon siya, hindi tungod kay ang tanan nga manggaranon may silot sa impierno. Gindala siya dito sa impierno kay bisan manggaranon siya, pero wala gid sang Dios ang iyang kaboy. Ikumparar nimo sa isa ka imol nga napatay, nga wala, bisan wala sa pagkaon, pero Dios nun siya, kay man si Kristo, kag ang balaan nga espiritu yara nagasulod sa sulod siya ang tagipusoon, kay nagtuo siya kag nagbaton kay Jesus Christ subong iya nga personal nga manuluwa. So amo ning diferensya. Manggaranon tama kahakog, hindi ba kay balo magpaambit siyang bugay sa iban, kay ang tagipusoon matig-a, wala siya kabalaka, siya ang isikataw, kay man wala man sang Dios ang iyang kabuhi. Kag may isa pa gid ka hari, iniya makita nimo sa Old Testament sa Jeremiah chapter 22 verses 13 pakadto sa 23. Iyang ngalan sini nga hari si Jehoiakim. Hari siya sang Juda. Okay, anong ginhimo sini nga tao? Ini nga tao wala man sang Dios siyang kabuhi. Hari siya pero wala Dios siyang kabuhi. Ang iyang ginhimo, nagpatindog siya sa dako gid nga balay. Okay. Kag ang mga tao nga gingamit niya pagpahimo sa iyang balay, wala niya ginasuldoan, why sweldo? Ginasugo lang niya pag-brown, pero wala niya ginasuldoan. Kag masakit pagid, amo ini, nga kun ang mga tao nga iyang sugoon hindi magpati sa iya, iyang ginapapatay. Grabe ang iyang kabuhi sini nga hari si Jehoiakim. Sa Jeremiah 22:3 si tubtob sa 23. Ginalupig, ginapangdaog-daog niya ang mga tao, wala niya ginasilduan, kag ginapapatay pa niya ang hindi magtuman sa iya mando. Pero tanaw naton ang ginahambal sang Bible nanungod sini nga mga bagay, agod nga mapaandaman kita may warning sa aton kabuhi. Sa Proverb hulubaton kapitulo 22 halin sa 22 tubtob sa 23 nagasiling, hindi ka magpamintaha sa imol nga tao, tungod lamang kay sarang mo mahimo ini. Hindi pagdaog-daoga ang isa ka tao nga wala sing nagatabang sa iya sa tubangan sang korte. Ang Ginoo amo ang magatabang sang ila kaso, kag magabutang sa katalagman sang mga nagahingabot sang ila kabuhi. Ang Dios amo ang magabalos kon daog-daogon ang mga imol ginapatay, wala gani ginasilduan, kag hindi makabato kon kaso ang paghambalan. Pero ang Dios may warning, hindi nyo pagdaog-daoga ang mga imol. Kag siling niya, ako ang magabalos kag magatimalos kon aton
kung daog-daogon ang mga katawhan kag pigoson ang mga tao nga wala sing kahom, imol nga halos gani hindi makakaon. May warning ang Dios nga siya magaapin sa sina nga tao kag siya magabalos kag magatimalos. So nagsiling ang Dios, hindi ninyo pagdaog-daoga ang mga imol. Kay man ang tanan nga tao manggaranon kag mga imol, parehas lang kita sa mata sang Dios, alangay lang kita. Ginahigugma sang Dios ang mga manggaranon kag ginahigugma man Dios sang Dios ang mga imol, kag nagahambal sa aton nga hindi bagay nga aton hingabuton kag daog-daogon ang mga imol, kay wala sila sang gahom sa pagbato bisan pa sa kaso dito sa korte. Nagsiling ang Dios, ako magaapin sa ila. So aton ini pamalandungan kag sundo naton, kay man aton ini butang diri sa aton pagpamalandong, kay ang Dios naton nagahigugma gid sa aton nga tanan, kag nagasiling siya nga hindi kita magtipon sang manggad diri sa duta, kag daog-daogon naton ang mga tao nga wala sing manggad kag mga imol. Kag padayunon naton ginahambal sa Ginoo. Ti ang ginsiling niya sa baylo magtipon kita sang manggad dito sa langit. So paano kita makatipon sang manggad dito sa langit? Anong buhaton naton? Siguro gusto man kita nga magmanggaranon diri sa duta kag magmanggaranon ba dito sa langit. Pero ang dako naton nga problema, paano kita makatipon sang manggad dito sa langit? Diri sa duta kabalo na kita kung paano magtipon sang manggad. Siguro diri magnegosyo ka kag iban pa nga trabaho to dito sa langit. Paano kita magtipon? Amo ina ginahambal sang Ginoo sa aton kung paano kita magtipon sang manggad sa langit. Siling sang Bible sa 1 Corinthians chapter 10 versikulo 31. Siling niya, bisan ano nga butang nga inyong himuon diri sa duta, himuan ninyo ina sa kadayawan sa ngalan sang Dios. Whatever you do diri sa duta, do it to the glory of God. So kung ikaw nagahimo sa mga butang diri sa duta, kag ang imong ginahimo para sa kadayawan sa ngalan sang Dios, ikaw amo ang tao nga nagatipon sang manggad sa langit, kay ang tanan nga ginahimo nimo para gid sa kadayawan sang Ginoo. Kung sa bagay, ang Bible nagatudlo gid sa aton nga siling niya, bisan maghatag lang ikaw sang isa ka baso nga tubig nga mabugnaw sa imong isig ka tawo, kag ginhatag nimo ina sa ngalan sa Dios, kag napahalipay nimo ang Dios sa naghatag ikaw sa isa ka baso nga tubig sa iyang katawhan, sa iyang alagad, then siling niya, katulad sang imo ginhimo, nagatipo na ikaw sa manggad sa langit, kay nalipay gid ang Dios sa pagtulok nga nagbulig, naghatag ikaw, bisan siling sa Bible, isa lang kabaso nga tubig. Kagina makita nimo sa Mateo kapitulo 10 versikulo 42. Dumdumon naton mga kautoran nga kita nga mga tao nga naga-star diri sa duta, may duwa kita kaginasiling nga aton banwa. Kung ikaw anak sang Dios, pumuloyo man ikaw diri sa duta, pero ang matudtuod mo nga puloy-an nga imong banwa
amo ang langit. So citizen man ikaw diri sa duta, citizen man ikaw didto sa langit. May kasuguan man nga dutanon, kag may kasuguan man nga langit nun. Tungod kay ang mga Kristohanon doble ang ilang pagka-citizen, dapat nga magtuman man sila sang kasuguan sang Dios nga naghalin sa langit. Ano ang sugo niya? Ang sugo niya sa aton nga dapat naton higugmaon ang aton isig katawo. Sugo ina sang amay sang hari dito sa langit. Kag tungod kay citizen man kita sa langit, dapat nga aton ina sundon. Okay, ang pagsiling niya, hindi ka mo magtipon sang manggad diri sa langit, sa duta, kag dira lamang ang iyong una-una, sa baylo magtipon ka mo sang manggad dito sa langit. Kag kung ang aton nga una-una kag balatyagon langit nun, din kita amo ang mga tao nga sarang makabulig sa mga anak sa Dios, bisan pa mag-alagad sa mga imol nga mga katawan sa sining kalibutan. Pero kung ang tao wala sang Dios sa iyang kabuhi, hindi niya ina mahimo kayang paghigugma ari lang sa kalibutan, kay hindi man siya citizen sang langit. Citizen lang siya sa duta, sudutan untanan nga mga bagay ang iya mga ginahimo. So aton gid Don Bromon nga nagasiling ang Dios, tungod kay citizen kita sa langit, pangitaon naton ang mga butang nga langit nun may katanan sa langit, hindi lamang sa mga butang nga may kangtanan diri sa duta, kay man ang matudtuod naton nga banwa amo ang langit, ang matudtuod naton nga listaran amo ang langit, hindi ang duta. Kita mga estranghero lamang diri, ang mga anak sang Dios, ang duta hindi ini amo ang permanente nga listaran sang Kristohanon. Ang Dios nag-aman sang langit, kag si Kristo mismo nagahambal. Siling niya sa balay sang akon amay, may madamo nga mga hulot, hindi kamo magpalibog, mag-aaman ako para sa inyo sa madamong ilistaran dito sa langit. Sa tapos sina magabalik ako liwat sa duta, kuhaon na kon kamo, agod nga kundiin ako, didto man kamo. Kita, siling sang Bible, citizen sang langit, ang matudood nga listaran sang mga Kristohanon amo ang langit, kag hindi ang duta. Kabangdanan na nagsiling siya, pangitaan ninyo ang langit nun nga mga butang, kag dapat naton higugmaon kag magtipon sang manggad dito sa langit. Ang pagtipon sang manggad sa langit amo nga kun ano ang ginahimo naton diri sa duta, may kaangtanan sang Dios nung hilikoton. Katulad nga nagpadala ikaw sang manggad dito sa langit. Nagsiling siya, bisan isa lang kabaso nga tubig, ginhatag nimo para sa kadayawan sang Dios. Nagtipon ikaw sang manggad dito sa langit. May duha ka tawo nga akon suludri ang ilang mga ngalan. Kagini mga tawo nga makabig naton nga mga Dios nun, sila nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Ini nga mga tawo nga akon karon ihambal sa aton, amo ang mga tawo nga nagbag-o ang ilang mga kabuhi tungod sa ilang pagtuo kay Kristo. Tungod kay nagbag-o ang ilang kasing-kasing, ang ilang tagipuson, sila sarang makahigugma sa ila isig katawo, kag sarang sila makabulig sa ilang isig katawo nga nakita nila nga nagakinahanglan mataw nga mga bululigan. Sino ini? Una, si Zacchaeus. Si Zacchaeus, makita naton sa Bible, sa Lucas Kapitulo 19, halin sa 1 pakadto sa 10. Si Zacchaeus, siling sang Bible,
Isa ka tawo nga putot, kagaya obra, tax collector siya, kag damo man siya sing mga sala nga nahimo, ilabi na gid sa mga tawo nga ginakuhaan niya sang buhis, nagkadinaya man si Sakeo, ginapasobraan niya ang kuha sang buhis, pero isa ka tion, nagpamalandong si Sakeo, nga gusto gid siya magdangop kay Kristo, kag tungod sina nga handom nga nagainit siyang balatyagon, isa ka tion nabalaan niya nga si Kristo magaagi dito sa isa ka lugar, nagdalagan siya pagkadto dito, kag matuod man madamo ang mga tawo nga nagasunod kay Kristo, tungod kay putot siya, hindi siya kakita kay Kristo, nagsaka sa mataas nga kahoy, kag si Kristo nakabalo nga nagsaka siya to, si Kristo nagtangla kag nagsiling kay Sakeo, Sakeo panaog, kay karon dayon ako magadayon dito sa imong balay. Nagupdanay sila na si Sakeo, kag dito na sila sa balay ni Sakeo. Si Kristo dito, kag sa dito sila, nag-ulo istorya sila dito, si Sakeo nagtindog. Ini nga tao may gugmaon sang kwarta sang una. Ini nga tao dalok-dalok sang una, nagapamintaha siya sa mga tao sang una. Pero karon nagbag-o na siya, sang si Kristo ara na sulod sa iyang kabuhi. Nagsiling siya sa Ginoo. Siling niya, Ginoo, ang katunga sang akon manggad, akon ihatag sa mga imol nga mga tao. Katunga, 50% siya ang manggad. Ina nga tao, dalok-dalok sa una, pero karon ginhigugma niya na si Kristo, labaw siyang manggad. Ang tao nga mabugat, magpaambit sang bugay sang Ginoo sa iban, amo ini ang mga tao nga ginahigugma nila ang ilang manggad, ang dutanon nga pagkabutang labaw sa Dios. Si Sakeo ya karon nagbag-o na, ginhigugma niya na ang Dios, labaw siya ang kwarta, kabangdanan na nagsiling siya, Ginoo, ang katunga sang akon manggad ihatag nakon sa mga imol. Ikadua ginhambal niya kay Kristo, siling niya ang mga tao nga gindayaan nakon sang una, balikan nakon sila 4 kapilo. Grabe ang interest. Kung sa bangko ka magdeposito, mas labaw iya ang ihatag ni Sakeo. 4 kapilo ang iyang nadayaan. Amo ina ang nagsiling ako, nga ang tao lamang nga nagbag-o, tungod kay ginbag-o ni Kristo ang ilang mga kabuhi, amo lamang ang makahimo kag makabulig sa ilang isig ka tao, bisan pa sa mga imol. Pero mga tao nga wala sang Dios ang ilang mga kabuhi, mabudlayan kag mabugatan sila sa paghimo sina. Kay man ang ila iya ginahigugma ang manggad o kon ang mga butang sa kalibutan, kag hindi ang Dios, kag hindi man ang ilang isig ka tao. So may isa pagid ka tao nga ginatawag din siya sa Bible ang maayong the good Samaritan, ang maayong nga taga Samaria nga tao. Halin siya sa Samaria iyang lugar. Pero may ara nga maayo nga taga Samaria. Ano iyang istorya niya sini? Ini nga tao may Dios man iyang kabuhi. Kag ang istorya makita sa Lucas kapitulo 10 halin sa 25 tubtob sa 37. Ang istorya nagasiling, may isa ka tao nga nagalakat sa dalan halin sa Jerusalem pakadto sa Jericho. Kag samtang ini nga tao nagalakat, ginbanggaan siya sang mga buyong sang hold upper. Gin-hold up siya, ang tanan nga kwarta ginkuha, hasta ang bayo niya ginkuha, ginkastigo siya, nalipong kaginbiyaan nga daw patay. Pero nag-agi ang isa ka pari sang mga Hudiyo, iyang nakita, naglikaw lang siya, kag nagdiritso, kay may ginadalian siya nga iyang pagkakatuan. Nagkadto man ang isa ka tao nga
ginatawag nga Libita, ina nagaobra man sa simbahan, nag-agi man siya to, pagkakita niya naglikaw man siya, kay nagadali siya, wala siya nagsapak sang tao nga nagabulid-bulid, nalipo nga daw patay, nga tani kinanglan buligan. Pero ikatatlo nga tao nga taga Samaria, ang maayo nga tao nga taga Samaria nag-agi dito. Pagkakita niya, naluoy gid siya sa sini nga tao. Kag nanaog siya sa sapat nga ginasakyan, kinasiling sa Bible asno, pero siguro mas maayo pa kung tawgon ta na lang nga kabayo, kay kabayo yan nakilala naton maayo. Nagpanaog siya siyang salakyan nga sapat, gintinloan niya sing maayo ang pilas sang tao. May dala siya gali iya nga inugtinlo. Kung sa aton na subong, ti alcohol ginatinlo naton. Kag tapos na tinloan niya, gin-applyan niya sa iya nga dala nga lana. May bulong man siya sa pilas. Nga ginatawag sa Bible, lana. Nga iya bulong sa pilas sa sini nga tao. Kag tungod kay ini nga tao, wala naman bayo, kay ginkuha sang bayo niya, dapat nga bugkusan ang iyang pilas. Tapos na tinloan, kag ginbulong, ginbugkusan niya. Gina-imagine lang nako na may panyo siya nga dala, kagamo yang gingisi, kag ginpangbugko sa pilas sa sini nga tao, kag ginpasakay niya sa iyang kabayo, iyang asno, kag gindala sa balay dalayunan. Kag dito ginatipan siya sang isa ka tawo nga ginatawag nga maayo nga taga Samaria. Ginatipan siya do, ginbulong, ginpakaon, kag ang tag-iyas sang balay dalayunan ginhambalan niya. Siling niya, malakat ako anay, ibili na akon sa imo ang kwarta, pero kung ang kwarta kulang sa imong pag-atipan sa iya, pagbalik na akon, bayran na akon, ikaw tanan. So ano ginhimo niya? Gingamit niya ang bulong, gingamit niya ang salakyan, gingamit niya ang iyang kwarta sa pagbulig sini nga tao. Nga ang una iya nga tao wala nagbulig, wala sila nagbulig, kay bisan reliyoso man sila, pero ang ilang pagkareliyoso sagwa lang ang kamatuoran nga wala sang Dios ang sulod sang ilang tagipusoon, kag ang balaan nga espiritu sang Dios wala dira sa ila. So bisan ano kareliyoso sang tao, kung wala sang Dios ang iyang kaboy, mabugat para sa ila ang pagbulig sa ilang isig ka tao, suno sa ginatudlo sang Dios didto sa langit, diin ang mga Kristohanon ginatawag sila nga langit non, kag citizen sila didto sa langit. Kag inaamo ang matutuod naton nga banwa, kag puluyan, kag ginaman sang Dios, kag hindi ini nga dota nga nagsiling ang Dios, hindi kamo magtipon sa manggad diri sa dota, kay inyo lang inabiyaan, magtipon kamo sa manggad didto sa langit, kag makatipon lamang ikaw sa manggad sa langit kon ang imo ginahimo diri sa dota Dios non nga hilikoton, suno sa plano kag kabubuton sang Dios nga aton ginahimo subong mga anak sang Dios kag mga Kristohanon. Mayari diri nga aton pagtandugon ang iyang kabuhi. Kagini amo si Haring David. Si Haring David, isa ka hari sang Israel, kag siyang paghari, nadumduman niya ang ginbuslan niya nga hari, nga si Haring Saul. Kag ini si Haring Saul, hindi maayo ang ilang relasyon sini nga duha, kay nahisa nagjealous si King Saul kay David nga buslan siya sa paghari. So nagpaninguha si King Saul nga patyon niya si David kay basi buslan siya subong nga hari. Pero amigo ni David ang bata ni King Saul nga si Jonathan. Kag pagbulos ni Haring David paghari,
nagpamangkot gid siya kung sino ang kaliwat ni Haring David nga buhi pa, pero kontra niya na, kontrahanay sila. So may nagsugid sa iya nga may ara pa si Haring David nga kaliwat, pero ini nga kaliwat niya baldado, may balda, piang. Kaginpangita ini, kinpapangita ni Haring David ining piang nga apo ni King Saul. Siyang nakita na naluoy gid si Haring David sa sining piang nga apo ni King Saul. Ginpamangkot niya ang yaya kung anong natabo nga na piang ni. Siling siyang yaya, ginhakwat na kon siya kay may nag-ataki, gingira sila. May nag-ataki sila nga kaaway. Sa sobra na ako nagkulba, ginhakwat na ako ng bata, nabuyan ko. Pag nabuyan ako, nag-igo siya sa matig-ang lugar, kag nabali ang iyang tiil, napiang siya tubto subong. Kabalo ka ano siling ni King David? Sinya okay, ang bata diri lang sa akon puloy-an. Ikaw gyapon ang yaya. Siya magakaon upod sa akon lamisa. Siling ni King Saul. Kag nagsiling si Haring David. Kag siling ni Haring David, sino ang imong pamilya? Gintudlo sang yaya ang iyang kabataan. Kag siling ni Haring David, iuli nakon sa inyo ang tanan nga pagkabutang, ang tanan nga dota ni King Saul. Ang imong pamilya subong nga yaya, amo ang magauma sina nga dota, kag ang produkto inyong tanan sang imong kabataan. Pero ikaw ya, amo gyapon ang yaya sa sining apo ni King Saul, kag ini nga bata magakaon upod sa akon lamisa. Nga mo sina? Kay si King David, may Diyos nun nga balatyagon, kag tungod sina, may kaluoy siya sa iyang isig katao, kag ginabalik-balik, ginakon halin sa sinugdan, nga ang isa lamang katao nga may Diyos sa iyang kabuhi, amo lamang ini ang tao nga makahigugma sa iyang isig katao, bisan pa sa pagbulig sa mga bululigan tungod kay ang gugma sang Dios yara sa iyang kabuhi. Kakamo ini ang aton paghimuon subo nga mga anak sang Dios. Ang Dios may isa ka sugo. Kagini nga sugo makita naton sa Mateo 22 nga nagasiling, higugmaon naton ang Dios, kag higugmaon man naton ang aton isig katao, katulad sang paghigugma naton sang aton kaugalingon. Ina sugo sang Dios sa iyang makaanakan, kag dapat naton ina i-practice samtang nagapangabuhi kita sa sininga dota, sa wala pa kita gintawag sang Dios sa pagpauli sa matud-tuod naton nga puluy-an nga amo ang langit. Samtang yari pa kita sininga dota, i-practice naton ang mga kasuguan nga langit nun. Kagina nga mga kasuguan, amo ang aton ginapamalandungan subong nga paghigugma sa Dios sa isig katao, kag pagbulig sa aton sa mga kaanakan sa Dios nga mga imol nga dapat naton buligan. May isa ka record sa Mateo 25 halin sa 31 pakadto sa 46. Kag diri ko magatakop tilawan naton nga intindihon naton ini. Di na nakon pagbasahon, pero akon lang istorya ang sa sulod sa Mateo 25 halin sa 31 tubtob sa 46. Ang Bible nagasiling nga sa adlaw sang paghukom, katapusan nga paghukom sang Dios, san-o ini matabo sa tion nga si Kristo magabalik nga liwat sa sining kalibutan. Siling sa Bible,
tipunon sang Dios ang tanan nga mga tao sa kalibutan. Kag iyang partihon sa duha ka parte, katulad sang isa ka bakiro nga ginalain niya ang karniro kaysa kanding. Duha ka klase sang sapat, karniro kag kanding, lainon. Ang siling naman iya sang Bible amo ni si Kristo siya ang pagbalik, katulad siya sina nga karnero nga partihon niya ang mga tao sa duha ka parte. Sa iyang tuo amo ang mga tao nga nagkalaluwas tungod kay nagtuo sila kag nagbaton kay Kristo. Kag siyang wala ang isa ka parte, amo ang mga tao nga wala magkalaluwas kay ilang ginsikway si Kristo sa bug-os gid nila nga kabuhi. Wala sila nagtuo, kag wala man sila nagbaton, sa baylo ginsikway nila ang manuluwas. Anong natabo? Sa adlaw sa paghukom, nagmagasiling si Kristo sa mga nagkalaluwas. Siling ni Kristo sa mga nagkalaluwas, kari kamo, panublian ninyo ang langit, ang ginharian sang Dios nga ginaman sa inyo. Bisan sang wala pa matukod ang kalibutan, magapanubli kamo sang langit tungod kay siling ni Kristo. Gingutom ako, kag inyo ako ginpakaon. Ginuhaw ako, kag inyo ako ginpainom. Wala ako sing bayo, pero inyo ako ginpabayuan. Nagmasakit ako, kag inyo ako ginbisitaan. Napriso ako, kag kamo ang nagbulig sa akon. Kamo nagbisita kag nagbulig. Kag ang nagkalaluwas naghambal, Ginoo, san o kami nagbulig sa imo, daw wala man kami kadomdom sina. Siling ni Kristo sa ila, kon ginhimo ninyo ini sa labing kubos nakon nga mga kautoran kung sa aton pa sa mga imol, ginhimo man ninyo ina sa akon. Ano yung ginhambal niya ni Kristo sa adlaw sa pagkukom, sa wala magkalaluwas, nga gintatawag niya mga kanding? Siling ni Kristo sa ila, kari kamo, panublian ninyo ang impyerno, ang linaw sang kalayo, diin kamo magaantos sa adlaw kagabi, kag dito magabagrot ang inyong mga ngipon sa pagantos sa linaw sang kalayo, tungod kay gingutom ako, kag wala ninyo ako ginpakaon. Ginuhaw ako, kag wala man ninyo ako ginpainom. Wala ako sing bayo, kag wala man ninyo ako paghatagi sing bayo. Nagmasakit ako, kag wala man kamo magbisita sa akon. Ginpriso ako, kag wala man kamo nagbisita, kag nagbulig sa inyo. Nagsiling ang mga wala nagkalaluwas, Ginoo, san o nga nakita namon nga ikaw bululigan, kag wala kami nagbulig sa imo. Siling ni Kristo sa ila, kon wala ninyo ini ginhimo sa labing kubos nakon nga mga utod, kun sa aton pa sa mga imol, wala man ninyo ini ginhimo sa akon. Mga kautoran matahag diri ang duha kag grupo sa mga tao. Ang isa iya nagkalaluwas. Hindi nga naluwas ini sila tungod kay nagbulig sila sa mga imol, hindi amo na ang basihanan. Ang basihanan sa kaluwasan amo ang pagtuo kay Kristo. Bisan maghibo pat ikaw sa mga dalagko nga hilikoton sa sining kalibutan, kung wala ikaw nagtuo kag nagbaton kay Kristo sulod sa imong kaboy, hindi ikaw makaangkon sang kaluwasan sang imo kalag. Naghimo sila sina
nga Diyos no nga hilikoton, kag mabinuligon sila sa bululigan tungod kay una sa tanan, naluwas na sila. So ang ilang pagbulig, hindi ato ang basihanan sang ila kaluwasan. Nga ang sa piyak ang abahin, wala maghimo sang mga butang nga ginapahimo sang Diyos sa ila. Ano nga hilikoton? Ang pagbulig sa ilang sikataw nga wala sila maghimo kay una sa tanan, wala sila magkalaluwas kay wala man sila magtuo kag nagbaton kay Kristo. Sa labing maatag amo ini nga ang tao lamang nga nakaangkon sang kasiguruan sang kaluwasan sang ila kalag paagi sa pagtuo kay Kristo, amo lamang ina ang mga tao nga masaligan sa paghimo sang Diyos nun nga hilikoton sa sining kalibutan. Pero kung ang tao wala maluwas ang iyang ginahimo, amo lamang ang pagtipon sa mga butang, dutanon nga hindi sarang makaluwas ang ila kalag, pero wala sila sing concern sa mga butang langit nun. Amo ina ang kamatuoran nga ginaplastar sa Bible sa aton, nagasiling siya nga hindi ka mo magtipon sang manggad diri sa duta nga madula lamang. Tipon ka mo sang manggad dito sa langit. Diin wala sing makapangawat, wala sing tuktok nga makadunot, kag wala sing sapat-sapat nga makakuha sina. Kay siling san Dios, kung diin ang inyong manggad, didto man ang inyong tagipusoon. Kung ikaw hindi Kristohanon, kag nagtipon lamang sang manggad diri sa duta, ina nga manggad, amo gid lang ang imong higugmaon, kag wala ikaw naghigugma sa Dios, kag wala man ikaw naghigugma sa imong isikataw. Pero kung ang isa ka tao Kristohanon, nagtipon sang manggad dito sa langit, ang iyang tagipusoon, yara langit nun, nahigugma siya sa Dios, kag nahigugma man siya siyang isig ka tao, ina nga tao amo ang masaligan sa paghimo sang Dios nun nga hilikoton diri sa duta, kag bisan pa sa pagbulig man sang iyang isig ka tao. Mga kautoran, madamong salamat, kag kabayan Dios magpakamayo gid sa aton tanan. Amen.